Mga kapuso, naglabot na sa 7.6 million ang mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation o kon PHILHEALTH sa Western Visayas kag Negros Occidental. 1.4 million ka miyembro ang narehistro sa Yaman ng Kalusugan Program o kon YAKAP. Sa programa, mga miyembro ang ginahatagan sang oportunidad para sa libre nga konsultasyon, laboratorio kag bulong sa balor nga 20,000 pesos kada tuig. Sa programa, may 21 kasay isang bulong nga libre. Sa ginlunsar sang damnag lang nga programa nga Guaranteed and Accessible Medication for Outpatient Treatment o kon GAMOT, ini ang kadungan sang gindugangan sang 54 pagid kasahi isang bulong gani nagdangat na ini sa 75. Ang mga bulong ang ginalakipan sa mga antimicrobial, antithrombotics, anti-asthma kag iban pang pareho para sa diabetes kag hypertension. Ginklaro naman sa PhilHealth nga may nagakaigo lang nga budget sa kada bulong kag kun hindi masunod sa miyembro, mahimo sila maggastos ang ila kaugalingon nga kwarta. Gusto ta, kada banwa, may isa ka yakap, at least isa ka yakap, at least isa ng tagamot. Pero of course, we want more.